action dorel. Mag-college ka action dorel, biskan mag-holiday, may klase ka mo. Ate, wala. Gidya ay wala. Ay, wala? Wala, ginaya siyang clash. Siyang clash eh. Wala, ginaya sa... Oo. Nadumduman ko ha. Wala, ginakati holiday. Mga musigano, Oo makigan na, gina-recall ko gani ko sa una, kung holiday, may klase kami. Lipat ko, Ang grabe ka lang ginaya kapisan. Niya akong gaskwila. Kapangay ka lang guro balon. Dugay. Parents, wala klase, boss. La klase, boss, no? Ayun, no, may klase kami, holiday. Correct. Kag ano bala Holiday. action zeal? Kag sinibla nga si Mana action zeal. Ano na, ber months na. Kaysa Webes. Webes, Oo. ma-start na ang ano mong ambulance ang September. Regalo mo na ko. Okay, wala problema. Mga regalo, yung action zeal, wala na problema. Ang problema lang, ang inugbakal. Baka mo yung alang ang inugbakal ko kay Gaasig ka. Ano ba actually din mo? Ano Kung ba yan? nauna na ako na pagka-beer man. Kaya Oo. kung regalo ko, una ko. Ang pagpangay regalo, yung wala ganyan problema Wala kay Action problema, Dorel. Yeah. Ang importante. Mga mayuan ta. Mga mayuan ta na inugbakal na regalo. Gara na yung action dorel. Kita mo Action Zeal, ang DTI nagpanugya na sila kuno sa mga konsumidor nga magbakal na sa Noche Buena. Ti isang post na sa aton nga Facebook page ay kadamo nagambal nga way pa kami gani katapos or way pa kami gani inugbakal school supplies Noche Buena pa. Pero amo na kasi syempre. Daw may plano naman magtaas sa. Ate, amo ginaya. So, subong pala Action Zeal, budget ka na dangadaan sa bulan pa September, mamakal ka na sa regalo. Dalon mo kada ha, sa regalo nga baklan mo. Kag of course, matamat ka na kag kung mabakal kagin Noche Buena, lang taon mo ana, kay basi may expire na bla sa November. Kaya siya, aga promo na kadaan, lang taon mo gina. Kay kibot ka na ng expire na. Oo, mga gatas, iba-iba na pag ilabot sa December, ano na. Gahabok. Gahabok na. Naglabdaw na. Ano na si Man. Kibot kaya sang imo mga gatas pag lantaw mo, gahabok na niya. Pupugtapos lagi na. Tamay ganili sa bintana. Na. Kasi Maritza na ginto yung guro yan. Siya na gid na. Warm up. Kasi action dorel. Oo. So, syempre, sa, namang sa Webes, namang Burmans na. Palakpakan! Palakpak! Yes! Na-sustain gid ang August. Ang bulan sa August. Ano yung January to August. No? Dating kabalo ka Action Zeal, basta magsulod ang Burmans. Do ka energetic na sa to, no? Kaya do ka happy. Pero hindi na tayo magpa-happy. Gid kayo pa, may pista minatay pa. November 1, November 2 pa. After sina, pwede ka na, ako bala Action Zeal, personally, Burmans, di ba patugtog na sa mga pang December Christmas song? Hindi pa ko nabasa mamati. Do ka na lainan pa ko bala mamati. Pero once after na sang ni gani sang pista minatay do ka okay na dumabatunan siya mabatunan pero kung mga September lang kayo makabati ko Christmas song ay doon naligan ko kaya do ka mabalahaw do siguro kasi syempre pila ka bulan nga do wala kakabati sina kasi amo na gulpi naman no pero so amatan nyo lang do medyo subuan ti syempre especially layo ta sa aton family no yes, pero okay lang kami family man ko da sa may Himamaylan ara man da akon mga titas and titos sa may Carabalan good morning so amo na okay lang gihapon no yan dapat maging okay kita always be happy lang of course be always happy be grateful get action dorel yes kay sa pila ka bulan na sustain na get action dorel yes September na pero 28 29 30 may may tatlo pa kadlaw laban lang sa life laban lang tayo sa buhay pero ito bang mambal ko nagurong dami dyan galong-galong dyan aton nga tiyempo sa action dorel ay galumon kasi amo na amo na ni oras so nag 5:30 na so kung nag-isam naman medyo sa nagsanag na pero ti ang langit ang subong medyo magalong-galumon gid adri sa maya syudad sa Bacolod action dorel ti ang danon gamatama sa mandamo ang mga sarakyan sa ni action dorel kaya marami lang bala no kaya din sang August nito katawhay naman diri sa may syudad sa Bacolod wala gid sang mga major incidents in Action Dorel kasi nakatawayway man ang aton nga mga kapulisan apisar nga wala sang nagkuan nga insidente pero ang ilang pag-checkyar gid sa area no sa seguridad diri sa may syudad sa Bacolod
ginapasanyo pag ginokon gina-intensify gid sininila action dorel no kay ti amo ini ang mando sila ilabi na gid subong no nga buot pero kada medyo stricto ini ang bag-o nga acting regional director sa Philippine National Police diri sa may PRO6 action dorel bawti damo na naga-bike magsubong aga nga nilabyan namon action ninyo sa mga pakadto diri action dorel iban going to Alangila Granada nga mga areas ang iba naman diri sa may Sumbag circumferential no? So ang mga naga-bikes ni dapat maghalong gid kasama nami kung kumpleto sila sa gear bala action dorel no kaga hindi gin magpa nila tawag sa sulod ni bala sa nga linya nagpa inner lane action dorel hindi no, pero sa tigaling yung problema diri sa Bacolod action zeal ang bike lane gina-parking amo problema di. Ang bike lane to gina-parkingan no ti paano ka gidra nga ton yung mga bike ano na iya ko no? Ina-parkingan na iban, gina-displayhan pa sang baligya. Ga-extend pa dira sang ilang nga mga baligya. So dapat may maano sila no, isa tanina sa tulupang doon sa aton niya sa aton niya government, no? Tita mo na dula. Kaya nag-bike siguro. Naging guro bike section zeal. Pero sige lang balikan ta section zeal sa iya padayon nga pag libot-libot subong iya nga adlaw sa syudad sang Bacolod mga kaaksyon. So nakita tadi sa nga live video, medyo medyo wala pa medyo dulum-dulum ang aton area subong. Action Zeal? Action Dorel, yes. Good morning. Morning. Good morning sa mga bago pa lang nakabugtaw. Yes. Wala pa nakabugtaw, advance good morning sa Japon. Advance good morning. Oo, yes. Ang diri kita sa may areas ng Police Station 8, ang bago lang, duwa ka patrolya ang naga-ronda man diri action dorel no kaga amo gani ang balkada strategic areas dapat kinanglan gid sa nga apat sinika action dorel mo apat ka ni tawag apat ka tawo no magabantay dira kag mag-check man sa nga areas sin action dorel no so far subong nga action dorel no aton nga ma-obserbaran gid no nga malinong kag matawhay ang aton nga palibot diri sa may syudad sang Bacolod kag sa mga masimba pa lang nga maghalong gid kag sa mga kauturan man nato no kung sa diin man ini sila subong kay sumunod damo gid naga-monitor sa aton action dorel no subong nga aga no temprano pa nagabulugtaw na ang aton nga mga kauturan kag sa Libertad kag gina public market no nadamo-damo naman ang mga tawo nga nagapanindahan didto yang areas ni Action Dorel. So far sa in general Action Dorel amo ina ang aton nga latest update diri sa sitwasyon sa syudad sang Bacolod. Observation report nga gikan sa patrol ni si Action Zil Minardo una sa balita una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Alas 5:34 Action Radio Philippine Standard Time. Madamo gyud nga salamat Action Zeal Minardo. Balikan ta karon sa Action Zeal para naman sa natipon nga mga balita. Good morning na sa aton nga monitor mga ka-action ta nga naga-monitor sa aton via Facebook Live. Sige lang nagaanta na sa tiyempo mga ka-action dugay pagabasahon naton ng inyong mga greetings. Kaya Miss Rona Rihida Trava dira sa may Valladolid, good morning sa imo. Okay? So, sige mga ka-action. Hindi naman kita sa pila naton ka mga balita lokal bala mga ka-action. Ini ba lang nagakatabo sa nagligad niya semana mga ka-action sang sang Huwebes kag Biyernes kay nanon ni natabo sa probinsya sa Negros Occidental duha ka mga kapitan mga ka-action punong barangay kapitan sa Banwa iya sang Isabela kag Banwa sang Calatrava ang ginpangluthang. So patay gid ini sila mga ka-action. Ang una nga nabiktima sang Huwebes nga adlaw no. Huwebes nga adlaw sa Banwa iya sang Isabela ang barangay kapitan dra sang barangay Kabkab nga si Danilo Dautil. Suno sa kapulisan sa update mga ka-action nga mayara sang person of interest na sila sa posible pagpatay sa punong barangay. Sang Miyerkules gali ini. Sa Miyerkules gali sang Agosto 24 gali mga ka-action no.
ang natabo sa nga pagluthang dito sa Barangay Kapitan. Kag pagka Biyernes iya makaaksyon didto naman sa Banwas ang Calatrava nga amo naman niya si punong barangay Benjamin Habok sa barangay Lalong. So do ka sunod-sunod bala mga kaaksyon ang natabo sa aton mga punong barangay. Ano yan ang sa likod sini? Pinalantaw pa sa kapulisan kung konektado ang duha ka insidente or sunod-sunod nga insidente sa pagluthang sining duha ka mga barangay kapitan subong hulaton tang investigasyon sa kapulisan. Kung ano gid man ang rason sining pagluthang sa duha iya ka mga punong barangay sa naglain-lain nga banwa sa Negros Occidental. Okay? Kag sa iban pagid naton nga balita, si Dr. Ana Maria Arni Pornan mga kaaksyon nga amo ang head sang COVID-19 response team sang syudad sang Bacolod. So sa gihapon padayon nga nagaapela nagapanawagan sang kooperasyon sa aton iya nga Bacolod noon, especially sa ila nagapadayon subong nga vaccination drive. So paagi sa post sa Facebook ginapayag ni Dr. Pornan nga mayara sang halos doble gali nga pagsaka sang kaso sang COVID-19 kini nga bulan sang Agosto mga kaaksyon ikumparar sang Hulyo. So sa iya nga record mga kaaksyon diri sa Bacolod naglambot sa 672 or 672 na mga kaso ang na-record iya sa syudad sa Bacolod o kon 22 ka mga individual kada adlaw ang katapikan sang balatian. So butsilingon nagsaka gid yan, no? Kaysa nagliligad nga mga binulan mga kaaksyon, yara lang kita iya sa single digit or mga isa lang, dua, tatlo, apat, so, subong mga kaaksyon, kaya kita sa 22 ang kaso sa kada adlaw. So, suno kay Dr. Porna, nagapakita lamang nga nagasaka gid ang kaso kag syempre ari mga kaaksyon ang 22 ya laing gid sa mga nagliligad nga mga binulan to nga peak bala nga tag 100 plus kita yung mga kaaksyon. So dako gid na nabulig sang bakuna. So sa gyapon padayon ang panawagan sa aton nga mga health expert, especially si Dr. Pornandre sa Bacolod, nga gid kita, magpabakuna gid kita mga kaaksyon. So hindi lamang sa mga malls, sa mga sa mga wala pa especially mga wala pa nakabakuna gid bala sang ila primary vaccine. Hindi iban booster shot na ginahulat mong sa mga eligible na for booster shot, go na pabakuna na ta, no? Although wala man pilit tayo, pero tagid na yan na prove nga may gid sa aton, may protection gid sa aton ang ining bakuna. Kay kami diri sa Action Radio Bacolod nakabakuna na kami diri with booster shots, no? So kung ma-qualify pa kami for second booster shot, why not? Mabakuna ginaya dayon, no? So amo na. Kabay pa mga kaaksyon nga magbag-od rang inyo nga especially ang wala bala na gid do hadlok gid lang pabakuna. So basi pa lang dra, no? Nga mabag-o pa inyo pananawan, magpabakuna gid kita kay para hindi lang gina protection na naton kaugalingon kundi ang upod taman sa aton pulian kag of course ang aton nga palibot. Ikita nyo subong may bungod sa vaccination nato nakabalik na amat-amat ang face-to-face. No? So, ekonomiya tati amat-amaton taman balik mga kaaksyon. Ang tourism dito sa isla sang Boracay sa nagligad semana pagkato na mo dito sus kadamo sang mga turista na dito. No? So, amo na let's do our part man mga kaaksyon para magmadinilag-on ang tanan. Okay? Kagadri naman niya sa probinsya sa Negros Occidental, ari challenge gini sa aton nga mga kada banwa kag syudad sa Negros Occidental kay ginatagan sila sang target ang tanan nga city and municipal health officer. So ginatagan sa sang target sang ilang nationwide booster vaccine campaign nga ginatawag bala subong nga Pinas Lakas. So ini kabahin ini sang programa sa first 100 days bala ni Presidente Bongbong Marcos nga target nga malabot ang target malabot ang 23 milyones ka mga individual diri sa Pilipinas nga maka booster shots, no? So amo na mga kaaksyon
Kaya subong yara pa lang kita sa 6.6 porsyento diri sa Negros Occidental, 6.62%. I mean, sa Negros Occidental ang naka-booster shot. So, go na. Available ng bakuna. Hindi na paghulaton pa nga baklon ta pa, no? Kaya maabot na yung time mga kaaksyon nga ang ining bakuna, hindi na ni siya libre, baklon mo na siya, no? So, amo na, panawagan ta sa aton mga kaaksyon, nga magpabakuna gid, no? Para protektado kita, okay? Kasi sa iban pagid nga mga balita lokal, especially diri sa syudad sang Bacolod, kay may 17 dragli ka tenant sa ano yahos ang Manokan Country nga ginserbihan sang final notice o kon demand letter kay wala sila nagabayad sang ila yung mga balayran, mga obligasyon. De, ang pagserbe sunod sa CLO pagi sa City Legal Office, isa ini ka collaborative effort nga ginpangunahan of course sa City Legal Office kaupo ng City Treasurer's Office, Permits and Licensing Division kag Socio-Economic Enterprise Unit Markets. So nan wagin na may kay na nakamuda nga baligya o pa kung bayad sa inyong mabalayran. So ginpahanumdom ni Legal Assistant 2 April Rose May Morada ang tanang stall owners kag tiglawas nga mayara lamang sila sang tub-tub sa katapusan sang Setyembre, no? So Setyembre para mag-settle sa ilang bayalayran. So suno kay Ma'am Murada nga kung mapaslawan magaresulta sa pagpasira sa establishmento kag ini ang permado mismo ni City Legal Officer Attorney Carlos Romeo T. Settle nyo na din inyong mga balayran, kaya especially nagahilapit pang Mascara Festival. So ini ang pinakauna liwat nga Mascara after 2 years nga wala sang Mascara Festival. So magbayad ka mo dira. Kaya dako man ang income mo nyo dira sa sa inyo dira nga baligyaan, no? Be responsible sa inyo dira nga mga balayran. Okay? So, sige, las 5:43 Action Radio Philippine Standard Time. Mapause kita na for some commercial breaks. Pagbalik naton, ato naman ibaloon ang detalye na sa balita nga dala sa aton yung mga action reporters and correspondents. Magabalik kita pagkatapos gid lamang sini. Ang balitang ito ay hatid sa inyo. Okay, maayong aga mga kaaksyon. Happy Sunday gid sa inyo tanan, no? So, last Sunday of the month mga kaaksyon, August 28. Happy birthday gali kay Marnie Kirao. Igrita siya karon on air. Ang aton diri nga admin sa Action Radio Bacolod, okay? So, dali lang. Kaya magpataas-taas na gawa. Kaya daw ka gamay gid sa ito to. Okay, ara na. Nagtaas na kita, charot. Okay, so, good morning sa aton mga kaaksyon. Nga nagaupod gid sa aton subong aga. Good morning kay, sino na yung nagapanguna dre? Kaya Shian Recosana Liamos, good morning sa imo Shian. Si Alex Monteza, good morning man. Ralston Zaragoza, good morning sa imo. Si Che Zamora, good morning. Jimmy Senior Latido, good morning. Watching FB Live from Barangay Mailum. Oy, Barangay Mailum, Bago City. May agadra sa inyo kay Tita Da Edith and Tito Dudoy and Valero family, good morning. Sa Hacienda Bonifacio. Kay June Salazar, good morning. Watching from Barangay Alihis, Bacolod City. Tamyaw ko, mga pamilya Salazar sa Barangay Tabo, Ilog. Kag tamyaw ko man, tatay ko Hiner Salazar sa Talakdan, Kawayan. Uy, may aga dra sa inyo sa may Talakdan, Kawayan. Good morning. Kaya Lead June R. Pelejones, good morning, Junior. Good morning sa imo. Ginatamyaw ma'am ni Alex Montesa ang si Doc Matt Mayo, Ma'am Vanessa Mayo, kag Miss Jinky Delagdon, kag tanan niya members ng ARB Fans Club, good morning sa inyo. Kaya Holo or Jolo Aloro Esperagosa, good morning. Kaya Miss Georgia Gargasiran, good morning Miss Georgia.
Kay Lane Grace Ibarra, good morning man sa imo. Araman si Hil Javier, good morning. Dennis Roma, good morning. Si Eddie Laus, upod kinanay Isabel, o Consabel, dira sa may Victoria City, maayong aga. Kay Lito Dayap, good morning man. Tita Hana Gacho, Peruelo, good morning Tita Han, dira sa may Bago City. Kay Arnold Villanueva, good morning. Monitor lang kami sa Mailom, Bago. Kadamos ang nagapamati naman subong sa aton sa Mailom, Bago City. Good morning dra sa inyo. Diding Alohamiento, good morning man. Jess Mark Almodien, Dois, good morning. Jenny, good morning sa imo. Happy Sunday. Kay Lovski Castillo Bunda, good morning. Shout out Chami Lee Bunda, family Castillo, family Lopez, pirmigid ka pamati sa inyo nga balita. Salamat gid ka, good morning idra sa imo nga bugos nga pamilya. Marcy Rombines Junio, mayong agaman. Kay Rochelle Fulgencio Susana, good morning sa imo dra sa may Pandanon DSB. Kay Miss Yvonne Bisher sa may Germany, good morning Miss Yvonne. Kay Ray Flores Baryoga, good morning. Monitor lang kami sa Barangay Stefania. Kag salamat sa t-shirt. Ay, nakuha nyo ng t-shirt nyo. Okay, so wala ko kabalo kay wala ko di kagapon. So, you're welcome. Kay Miss Homa Lomena, good morning man. Sige. Sa pamilya Ramirez, sa Barangay Granada, Alangilan, good morning. Ariel Mendoza, good morning. Advance happy 53rd birthday kay Ma'am MJS Candido. Sano iya birthday? Kaya basta sa dason bulan pa rin birthday. Basta sa December pa rin birthday. Kin-advance mo na. Ikaw hilig ka na mag-advance. Hilig mag-advance si Dan si Alex Monteza. Isang birthday. Mga isa pa kabulan. Nelberto Zaragoza Posadas, good morning man. Si Trixie Boseo, good morning sa imo. Kag sa aton mga ka-action nga may nagdaog bala. So, kahapon, naka-claim na ihan sila. Kaya okay na. Sige. Stand by! Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Puwerte
Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon Kasaysayan kang na maging gipadala sa ating milyonaryo. mga tagpalamati Champion sa na. matag adlaw kapag Milyonaryo pa. Ilagay sa isang papel Ang elementary nga evacuation center na concerned bahaman. Uy, Kasi kinagawa-awan pumansaka ang tubig. Aliman sa mga requirements of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga box ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabric Oil. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. Hulog ang your entries sa mga drug passes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance ng manalo. Ibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand drawing. Kung nagapuyo sa lugar na masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa issues ng pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos na pamaagi para malikawan na magsulod ang baha sa balay, among paggamit sa sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong na na balas na pwede ibutang sa kantahan kung inaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sa tubig sa inyong mga balay. At test naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, ito, kanila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, at iban pa nga kinahanglan. Ini ang dapat isunod sa tuba na dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tiyon ni kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tiyon sa pagbaha, dapat butang sang tape ang saksakan sa mga outlet at ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kung yara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield, kag social distancing, batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot, antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concerned bahaman. Uy, kinagawa-awan. Takop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Takop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Action Reports, First Portion, Action Balita. Las 5:54 Action Radio Philippine Standard Time. So, diri kita maka-action sa mga detalye na sa action akong balita sa aton nga mga action reporters. Unahon ta si Action Eric Magbanwa sa iya nga balita. Dako nga kaso ang posible tubangon sang truck driver matapos 3 ka masakay sa tricycle ang nagkalamatay sang iniang mabungguan. Detalye sa with Action Eric. Good morning, Action Toral. Report kay Bacolod City Police Office. Mabugat nga kaso ang posibilidad at tubangon sa truck driver matapos 3 gid ka mga pasahero sakay sa tricycle ang nagkalamatay sa matabo ang aksidente sadtong Biyernes sang gabi sa Circumferential Road at tubangan sang Povsil, Barangay Bata, Siyudad sa Bacolod. Kung imo Action Toral madumduman, nabungguan sang tracking nga ginamaneho ni RB Di Pedro nga pamuluyo sa Barangay Malingin, Siyudad sang Bago. Ang tricycle nga ginasakyan kaginamaneho ni Marcialo Mahilom Jr., 40 anyos. Sakay ang iya sini nga bata nga babae nga si Luisa Mahilom, 17 anyos, kag bayaw sini nga si Reynald Porras, 35 anyos, lonsay pamuluyo sa Hacienda Pait, Barangay Matabang, Talisay City. Sa unang investigasyon ni Police Corporal Richard Di Maala, golpilan nagliko ang tricycle nga ginamaneho ni Mahilom, rason ko nga nabongguan ini sang tracking nga ginamaneho naman ni Di Pedro.
Bangon sa mga aksidente sa itong Biyernes ng gabi, Action Dorel, patay on the spot si Reynald Porras, samtang ginara naman sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital si Marcialo Mahilom. Apang Biyernes ng gabi, ginbawi almarni sa kabuhi durante kaginabulong sa nasambit ng ospital. Sabado na sang aga, sa mapatay man, ang bata ni Marciano Mahilom nga si Luisa Mahilom, 17 anyos, nga ginabulong naman sa Riverside Medical Center. Sunod sa kay Police Corporal Richard Di Maala, posible sa Martes pangadlaw, makagwa si Di Pedro sa custodial facilities sa Police Station number 3. Ginawlatan ni Police Corporal Richard Di Maala ang mga desisyon sang pamilya sa mga biktima nga nagkalamatay sa matabo ang aksidente sa itong Biyernes na gabi sa Circumferential Road at tubangan sa Pob Seal, Barangay Bata, Siyudad sa Bacolod nga nagresulta gid sa kamatayon sang tatlo ka mga persona. Report kika sa Bacolod City Police Office. Ako naman si Action Eric Magbano nag-report. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Madamo ginyo salamat, Action Eric Magbanwa, sa ilawantang balita sa aton nga mga action correspondent. Ilawantang balita kay Action Roger Gutib. Bangod sang padanya pagsaka sa COVID cases sa siyudad sa Cadiz, alkalde nagpagwa sang panibag-o nga executive order. Detalye sila with Action Roger Gutib. Action Roger. Yes, Action Dorel. Blessed Sunday sa aton sila mga ka-action, mga balita Action Dorel diri sa aton sa siyudad sa Cadiz. Tungod sinibla Action Dorel sa gihapon pagsaka sang kaso sang digge diri sa siyudad sa Cadiz at present time ang siyudad sa Cadiz may ara 13 ka mga positive cases active ina kag ang 11 sini admitted sa bahin sang Cadiz District Hospital. Ang duha naman suno sa report ini naka-home quarantine. Now, ang may kartanan sini nag-issue karon sang isa ka executive order ang Monterrey Alcalde. Ining executive order number SGE-018-2022 series of 2022. Nalo ini siya nga executive order tungod sa pagsaka sang COVID-19, pisar nga ang siyudad sa Cadiz ara sa alert level 1. Nagpaparaog sang nagpagwa sa isa ka executive order ang alkalde may katran sa sining pagsuspender sang tanan nga mga non-essential gathering kag pag-rebook sa mga permit kag ipang-issue sang city government sa siyudad sa Cadiz sining mga non-essential. Ano ini ang non-essential? Labi na gid ang ginamention diri ang ginpang suspender nga mga aktibidad nga sa dining iban sini na approve na gani sa tong August 25 pa pero tanan ini ginmando sa sining executive order nga hindi na pwede nga himuon. Hilabi na gid suno diri sa ginatag sa aton nga informasyon ining mga benefit dance kag fiesta sa mga purok ang suspendido. Hindi gid pwede suno sa sining executive order kag iban pa nga mga non-essential nga mga gathering pareho sinang magpa-birthday ka, kuan kagid, magpa-damo kagid sang bisita, di ina tanan-tanan, suno sa sining executive order, ang pagdumilian. Bangon kay suno pa sa pahayag sang alkalde, nga dapat maghalong kita gyapon tungod kay hindi kita gyapon safe bangod sining pagsaka sang COVID-19. Bisan pa sa aton sini sa Western Visayas kag kung lang taon taman dito sa National Capital Region. So, aton lagi dalang balita kami sa ka importante katama nga may baluan nga may ara naman nga executive order nga gipapanaog si Mayor Bading Escalante. Naga-encourage sa gyapon ang alkalde nga magpabakuna gid ang mga tawo kag mapa-booster shots kay ang Lunes pa kadto Biyernes
bakanti na kang gina-akomodar ang tanan ng pagpapakuna dira sa may City Health Office. Report gikan sa syudad sang Cadiz para sa Aksyon Report Sunday Edition. It is Aksyon, Roger Gutib nag-report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon, Radio. Madamo gid salamat Action Roger sa ilohanta ang balita gikan kay Action Nelson Patenyo. Duha ka babayi dakop sa kaso nga arson sa syudad sang San Carlos. Detalye with Action Nelson Patenyo. Action Nelson. Duha ka persona dakop sa kasong arson sang kapulisan sa siyudad sang San Carlos sa pagpamuno ni Police Lieutenant Colonel Jesus Misaon Jr. Kaupod ang kwerpo sang Regional Mobile Force Battalion 6 sa Police Lieutenant Roy Compi. Ang mga suspitsado ang nadakpan sa barangay Kudkud sa among lugar. Naging kilalang Sunday Ginny Flores, 44 anyos, may bana isa ka mangunguma kag residente isang barangay Kudkud, kag Camila Loses, 48 anyos sa amuman nga lugar. Ang pagdakop sa duwa ang base naman sa arrest warrant nga ginpagwa ni Judge Ami Abellano sang Branch 59 sa siyudad sang San Carlos nga napitsahan sa atong Agosto 13 sininga tuig. Wala naman sang piyansa nga ginrekomendar ang korte para sa ila sini temporaryong kahilwayan. Sa karon ng duwa ang yara sa custodial facility sang San Carlos PNP. Para sa Action Reports, Sunday Edition, Nelson Patinyo na sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kag sa ilohanta ang balita nagikan kay Action VJ Apasible pila ka maprograma sa banwa sang Isabela o kung Isabela PNP sa eskwelahan magabalik sa liwat nga pagbukas sang klase. Detalye sa with Action VJ Apasible. Action VJ. Aksyon na Dorel ginpahayag ni Police Lieutenant Dante Balinario, Deputy Chief for Operations sa Isabela PNP, nga giatun-an na nila ang liwat nga pagbalik sa ila sining mga programa sa sulod iya sa mabulutuan kaangay sa mga symposiums, orientations, campaigns kag iban pa. Sa liwat nga pagbukas ng klase, kilauman ang pagpatigayon sa mga kapulisan sa ila sining mga programa, partikular na sa banwa sa Isabela. Dugang pa ni Balinario sang pag-umpisa pa lang sang klase tinektan nga semana, ginpangbutangan na nila sa mga PNP personnel ang kada eskwelahan, agud magbulig sa pagpasiguro nga mangin matawhay ang pagbukas sang klase. May panugyan man si Balinario sa mga ginikanan nga padayon nga bantayan ang ila sining mga kabataan ilabi na sa paggamit ng social media kag pila pa ka mga online sites sa internet. Yari ang dugang nga pahayag ni Police Lieutenant Dante Balinario sa interview sang Action Radio. Tutuan nila ang kabataan na kung kaso may mga problema, magpalapit din sa mga authorities, labi na din sa kapulisan niya sa eskwelahan na deployed sa atong mga force multiplier sa mga ukon sa mga maestra para ma-prevent ang mga incident nila ganing kilala ang mag-approach sa ila. Hindi sila mabupod kay buday na kasi mga malayan nila ang mga taong nila. At least convenient na lang, papalunan na lang nila nga estudyante at dito na lang magka-autis ka tapos kung pili kung daw kinanglan niya sugaton sa hapon yung tulong saga mas mayo para nga sigurado nila nga yung mga kabataan. Balita nagikan sa banwa sang Isabela. Ini si Action VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Size 4 Action Radio Philippine Standard Time. Madam, salamat sa aton nga action reporters and correspondents sa inyo balita sa siniman nga aga. Kag of course mga ka-action, pila naton ka mabalita national aton na nga pag-istoryahan subong iya nga adlaw kay sini nga semana mga ka-action bawg agunto naman ning aton nga mga motorista, no, especially mga nagagamit sang diesel. So medyo dako gid ang increase new next week mga sini nga semana mga ka-action. So ang isa ka sang crudo or sang diesel yara sa ginabanta 5 or 5 pesos kag 90 centimos tub 6 pesos kag
20 sentimos ang kada litro, mga kaaksyon. So, sa kerosene, amo man, 5 pesos kag 80 sentimos, tubtub 6 pesos kag 10 sentimos, ang isaka sa kada litro sang kerosene or gas. Sa gasolina naman, medyo gamay, pero saka gyapon, piso kag 20 sentimos tubtub piso kag 60 sentimos ang kada litro sang gasolina nga isaka, mga kaaksyon ba. So the last time I check, ang diesel ara sa ara sa 75. So kung maduhagan sang 5 ka piso naman yun, tigadlagan hasta 80 pesos. No? So 80 to posible mag 81 pa rin sa iban. Pwerte kabugat naman ba? Ang naman ang gasolina, 2.69 punto, nalipat na ako sang pilato ka sentavo. Pero masaka-saka naman 70 plus naman. Na. Huwag na mahimo, kundi makadlaw na lang tano. Kaya kung maghibi-hibi ito dati, hindi man ta nagyapon hindi ta magyapon na masolusyonan yung problema. Kaya wala ta sang control sina. So, sunod sa mga eksperto, mga kaaksyon, nga ang dako nga demand sang krudo. Samtang nagahilapit ang winter sa pila ka mga pungsod bala sa kalibutan, amo ang ginalantaw nga rason sa pagmahal sining krudo, especially krudo, diesel, mga kaaksyon. So, kahit siyempre nagagamit na sila sang mga kung ano da nga para bala mainit man sila bala kati winter nga panahon, tigagamit guro sang krudo na. Amo nang rason sa ginalantaw nga rason sa pagsaka sang presyo sining krudo, gasolina, kag gas, kerosene. So, magluwas sina ang pagid mga kaaksyon ng giyera dito sa Russia kag Ukraine. So, amo na ang pila sa mga rason. Tiway tadi mahimo, kundi yes na lang, no? So, sige. Kag sa iban pagid nga balita nasyonal, sang kagapon, mga kaaksyon, second payout, no, sang ining educational assistance sang DSWD. Ining kahapon, August 27. So, kamustahan, wala po ka-check sang record kung pila ang na-accommodate kahapon sa DSWD sa bugos ng Pilipinas. So, una to na report nga siling nila 90,000 or 90,000 ang ila target nga mahatagan iya kahapon. So, wala ta pa na-check kung labot nila na 90,000 nila nga target kahapon, mga kaaksyon. Pero may report diri nga kahapon nangin matawhay ko ang pagpanagtag ang second payout sining educational assistance sa aton mga estudyante. Kaya at least guro mas organized na, no? Kaya nagintap na ang aton nga mga local government units. Unlike sang first payout to sang August 21 nga baw kaluluoy ang iban nga kagutman sang pila didto wala man kakuha. So amo na mas organized na subong medyo mas tawhay na. Kaga pwede na makaparegister paagi online. So suno sa DSWD nga hindi hindi magkadto sa payout sites kung wala ikaw iya na na textan o kung na padalaan sang email. So diri sa aton sa Negros Occidental wala ta ma-check kung pila diri ang nakabaton kahapon, pero may ang aton yung mga payout sites diri sa Bacolod, of course, dira sa may SM City North Wing sa 3rd floor. Sa First District naman sa Negros Occidental sa auditorium nila dira sa may San Carlos City. Sa 2nd District naman dira sa may Cadiz City Philippine Normal University Campus ang payout. Sa 3rd District naman dira sa may Silay City Public Plaza Covered Court. Sa 4th District naman dira sa may Bagos City sa Barangay Lagasan Covered Court. Kag sa Himamaylan City sa 5th District dira sa may Himamaylan City Hall sa 5th District, no? Kag sa 6th District dira sa may Cabancalan City Talubangi Gym. Kag tiamo to ang Bacolod diri sa SM City North Wing 3rd floor. So kahapon, no, ilantawon ta na karon ng update kung kamusta ining
ining pagpanagtag sang educational assistance sa aton iya nga mga estudyante. Don't worry, kido hasta pa ni September no ang payout. So sa mga wala pa nadala, padayon lang kamo mag-monitor sa inyong application kung nakasulod kamo, okay? So, sige. Lasais Jess, Action Radio, Philippine Standard Time. Medyo kulabos kita sa tiyempo. Dungagan ta na karon ko may tiyempo. Paampila natin ka mga balita. Pero sa aton pagbalik mga ka-aksyon, ato nakuhaon ang mga balita ang natipon na Action Zil Minato. Sige, mapos kita na for some commercial breaks. Magabalik kita pagkatapos gid lamang sini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang... Okay, so good morning na sa aton mga ka-aksyon. Diri na ta kay... Mama Nini Jean Kabato, good morning sa imo da ma. Kamusta ka mo da sa may Davao City? Kay Dads Aberia, sir, may aga sa imo dira sa may barangay Sumag. Melinda De Merin, good morning dira naman sa may La Carlota City. Kay Athea Kim Iriman, have a blessed Sunday sa imo. Si Gracia Areta Harvidalia, good morning. Kompleto ko na, di ba? Memorize ko pagyapan ang imong ngalan. Kay Martin Aliling, good morning man. Novi Magapan, good morning sa imo. Connie Laparan, good morning tamyo ko, family Laparan, Labaniego, Tribela, kag Esparesya. Ang gatamyo ko, Connie Laparan sang Pandanon DSB. Good morning sa inyo tanan. Kay Joe Art Mandagi Tones, good morning. Miss Jean Hisulgon. Oy, good morning Miss Jean, dra sa may Banwasang Valladolid. Bebs Mangustandra, good morning. Kay Billy Albay, good morning man. Mili Lioligo, good morning. Ray Flores Barrioga, happy birthday, yes. Ay, karon tamiwan ta si Miss Yani Kirao. Ginatamyo man ni Mili Lioligo, si Doc Matt Mayo, Miss Ma'am Vanessa Mayo, Miss Jinky, Noel Amar, kag si Alex Monteza. Okay? So, sige mga ka-aksyon, standby sa pila pa naton ka mga dugang nga balita. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow!
Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa On-Air Man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka ruleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sa hapon sa pagpadulong. Kiraw. Yani Kiraw. Happy birthday si mo, Beshi. Enjoy your day and God bless you, okay? So, sige, antes kita magkuha sa ato nga balita sa patrol, mga ka-aksyon, ini ba lang issue bala sa kalamay, bala mga ka-aksyon? Kasi, di ba, import sang 300 metrika tonelada itong kalamay. So, tigaling, wala to na dayon mga ka-aksyon, kaya may bilin pa man niya kalamay kag wala man sang order ang Malacanang galing kay amo to hindi ta na pagpadalman na pero dire tayo sa mga ka-action sa mga kahapon o sa nagdigad nga adlaw may nadiskubrihan diri nga ang aton otoridad malapit 57,000 kasako sang imported nga kalamay gikan sa Thailand. So, dra sa may warehouse sa Quezon bilang parte sang visitorial powers ng gobyerno kasunod nga nagsaka ang presyo sang commodity. So, ang nakadiskubre mga ka-aksyon of course ang opisyal gikan sa Bureau of Customs. So, sunod sa otoridad, pinabulubanta nagabalor ini sang 285 milyones pesos ang nadiskubrihan niya kalamay nga nagabugat sang 50 kilos ang kada sako sini kag puwerte no ang isa ka sako mga ka-aksyon 5,000 pesos yung mga presyo subong grabe ka mahal sang kalamay ti mayo lang ay ini nagapang hoard bala mga ka-aksyon ginatago para lang makaano sila makaginansya sila sang dako kundi amat-amat sila subong nga ginakadtuan sang aton nga mga otoridad. Kaya syempre, kibot ka na lang yung mga ka-aksyon mo, naghambal mga government nga ang supplies ng kalamay, bastante pa. Kaya naghambal si President Marcos nga by September, guro, pwede ta, or October to, September-October, pwede ta maka-import mga 150 tons lang, metric tons ang kalamay. 300,000 to yung ginaduso sa nagligad, sobra-sobra na to ya. So, amo na, basi may lang mga ka-aksyon, may nagluntad lang bala nga, misunderstanding lang bala mga ka-aksyon. Hindi nag-order. Suno sa interview kay former SRA bala attorney Dino Yulo sa nagligad kay Action Arte Hupon sa Action Hotline. Ang mando to gali kay kay Undersecretary Leocadio Sebastian is magporma sang import plan na so, sugar import plan, not program. So, lainay na sagli mga ka-aksyon. Sili ni Attorney Yulo. So, syempre, plano pa lang ti ato galing kay may program na. Ito nag-react ang Malacanang kay plan pa lang ang ginmando, pero may programa na nga kagpirmado na nga mo na ma-import na sang kalaman. So, syempre, mo to subong, kabay pa nga makayo na sang SRA, dra ang ilang nga mga problem no? Dra sa may ila of course nga ahensya. Okay? So sige, so magluwas na mga ka-aksyon sa problema naton subong sa kalamay. Kaya naman sang pagmahal, do nagmahal ang asin subong no, pero hambal sang DTI ang ining pagmahal hindi niya rason nga ginakulang kita sa supply. So, may ara kita di apat kadalagko nga manufacturers ang asin sa bugos ng Pilipinas. So, that's why hindi kita kulangon sang asin. No? Kung kulangon ka sa asin, kadto lang sa baybay, ipahubasan nyo lang dahil. Meron ko na nakita nga video nga nagkandos lang siya sa baybay. Pero syempre, mga ka-aksyon, delikado ina. Kaya dapat may mga process na yung ginasunod. Kaya kabalo ba si contaminated itong imo-himuon. Meron ko nakita nga video
nga doon nagkandos na siya sang tubig halin sa baybay, then gin pabukalan asa nga nag-dry kay nahimo siya sa nahimo nga asin. Kasi syempre ang process nati medyo di lang napagsundon kasi imbis mangin magkirig-kirig tada na. So muna balik ta sa DTI, siling nila bastante gid ang supply sang asin diri sa aton. Pero galing kay nag-request ang ining mga manufacturers sang asin sang increase, no? Sang increase sa ila man nga baligya kay hambal sang DTI dekada man mong antes mag-request ining mga manufacturers sang asin sang increase. So amo na tugutan nila. So, amo nang tingala kung basi medyo nagsaka ang presyo sang asin, pero wala ta ginakulang sang supply kundi gintugutan ina sang DTI kay para kon request ina sang sang mga nagabaligya sang asin. Okay? So, amo na mga ka-action. Kag isa pagid sa tulupang doon man maka-aksyon, ini ba lang magluwas sa COVID-19, magluwas sa monkeypox, ining kaso sang dengue bala maka-aksyon kag leptospirosis kay suno sa aton nga mga health expert. Padayon ang pagsaka sining dengue kag leptospirosis sa pungsod. Ikumparar iya sa nagligad nga tuig 2021. Sa datos ng Department of Health akong DOH, naka-record sang 118,526 or 118,526 ka kaso sang dengue. Halin sang Enero tubtob Agosto 6 lang nini mga ka-aksyon ti Agosto subong? Agosto 28. So Enero 1 tubtob Agosto 6 mayara sang 118,526 kakaso sang dengue nga na-record ang Department of Health. Samtang sa leptospirosis naman maka-aksyon, yara sa 1,411 or 1,411 sa amo man nga period. Halin man sa Enero 1 tubtob Agosto 6. So mas mataas ini sang 153% ang kaso sang dengue ikumparar last year ha. Last year, ang kaso sang dengue yara lang sa 46,761. So i-compare mo subong nga 118,526. So ang ginsaka niya is 153%, no? Sa amo man nga period. So, ang leptospirosis naman, mas mataas man ikumparar last year. So, na-mention ko kaina, last year, ang kaso ng leptospirosis yara sa 1,411. Or sa sini nga year, 1,411. Last year, 1,157. So, grabe gid ang sakaay sining mga kaso, mga ka-aksyon sang dengue kag leptospirosis, gadungan sila sa sakaay sa presyo naman sang kalamay, gasolina kag asin, no? Prote amo na halong-halong gid kita mga ka-aksyon. So umpisa Hulyo 10 tubtob Agosto 6 naka-record sang 29,586 ka kaso sang dengue sa diin pinakamataas ini o kung pinakamataas ang gikan sa Region 3. Sa Region 3 mga ka-aksyon may 6,035 didto ka kaso o kung 20%. Sunod ang NCR nga may 4,045 or 14%. Kay katatlo ang Region 6. So di na bilong ang Negros Occidental kag Bacolod, of course sa Region 6. Kung mayari kita dire sang 2,964 ka kaso o kon 10%. So mayara naman sang 399 ka pasyente ang napatay bangod sa dengue sa bug-os iya nga kalibutan o kon katumbas sang 0.3% case fatality rate sa bug-os iya nga Pilipinas. So pinakamataas naman nga na may na-record nga kaso sang leptospirosis sa NCR. Mayara sang 263 dito or 19%. Sa kasunod ang Region 6. Ari kita gyapon mga ka-aksyon, present Western Visayas nga may 171 ka kaso sang leptospirosis o kon 12%. Kay katatlo naman ang Region 2 nga may 169 ka kaso o kon 12%. So yara gid permi ang Region 6. So halong-halong doble gid sa paghalong. Sa bugos sa kalibutan, naka-record naman sang 188 ka mga pasyente nga nagkalamatay sa leptospirosis o kon
equivalent sang 13.3% nga case fatality rate, no? So sige, sa aton maginikanan aton gidra nga lantawon ang aton mga kabataan, especially ang nakabiktima sining dengue, amo iyang aton nga mga kabataan. Okay, so last size 24 Action Radio Philippine Standard Time. So pwede na guro naton kadtuan ang aton nga patrol kung okay na siya sa iya nga mga balita sa siniman nga adlaw mga ka-aksyon. So samtang nagahulat kita sa aton patrol, good morning lang sa aton dira nga mga ka-aksyon nga nagaupod gid sa aton, naga-monitor gid subong. Mga ka-aksyon, padayon gid kamo monitor sa programa sa Action Radio Bacolod. Ilabi pa nga may nagalawag kami sang winners, bala labing naka-intra ni Blasang dakop ka daog ka roleta promo sa Action Radio Bacolod. So everyday kami galawag mga ka-aksyon, basi nalawagan na tong ngalan mo kag wala ka pa iya or wala kaya ka bate, ate, dapat na mismo gid ang chance nga makadaog sang cellphone, 1,000 pesos cash, 1,000 worth of gift certificate, appliances, isa ka sako nga bugas. So may nakadaog na sa isa ka sako nga bugas mga ka-aksyon. So amo na padayon gid pagpamati para ka once malawagan ang imong ngalan, kadto kadidayon. Okay? So, sige. Kadtuan tarang patrol ta, kaya rin siyang naka-standby sa iya na nga mga detalye o kon balita nga natipon sa iya sa sininga aga. Action Zeal. Action Dorel, nagapanawagan si Army Captain Kim Apitog, spokesperson sa 3rd Infantry Division sa Physician for Human Rights o PHR, nga imbisigahan ang pagluthang patay sa kapitan sang Barangay Lalong, Banwas ng Calatrava sa diin gin aligar katapos sa CPP-NPA ang may kahimuan. Suno kay Apitong, hasta subong wala sa gihapon komentaryo ang mga peace advocates angot sa insidente, samtang sa bahin sang Philippine Army, Philippine National Police, tanod kag iban pang law enforcement agencies, ginaubraman sini ang tanan nga masarangan agod matsikyan ang seguridad sa mga pumuluyo sa area. Palayag ni Apitong, posible ang rason sa pagpamatay sang katapos ng NPA bangod sang out of frustration, bangod makuyang na ang suporta sa ila. Nagkapasiguro naman si Apitong nga himuon sininila ang tanan agod mapasanyog ang operasyon batok sa mga NPA, kalakip na diri ang checkpoint sa pagmonitor kag pagdakop sa mga nagaubra sang malain agod mahatagang hustisya ang biktima. Nagpanugya naman si Apitong sa mga kapitan sang barangay nga kung may nabalaan ini nga impormasyon angot sa aktibidad sang NPA, gilayon nga ipahibalo sa katapos sa militar agod mapunggan kag matap na ini. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang MyCC ang alkaline nga vitamin C na pamatud-an sa mga eksperto nga may natural kag patrol ni si Action Zil Minardo, una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Madamo ginya salamat Action Zeal sa imong balita subong nga aga. Good morning na sa aton mga ka-aksyon nga nagaupod gid sa aton sa sini nga aga. Good morning kay Ev Smart Tadeo Salcedo. Happy Sunday sa imo. Si Andy Salodares. Good morning man. Monitor sila always. Kay Maninoy Michael de June Season. Good morning man sa imo and have a blessed Sunday. Greet niya lang si Sir Napsak. Happy Hison. Ramon Piodena. SA Blaster Batch 88, Sumag Elementary School. Thank you from Shatu Ilis Paranaque. Welcome. And happy birthday again kay Action Marnie Kirao. So subong nga adlaw. Kaga sa aton mga ka-aksyon dira nga again hamba ko kaina magpamati ika mo, padayon ika mong pamati sa Action Radio Bacolod kay nagapadayon gid ang promo sa Action Radio Bacolod ining dakop ka daog karoleta promo until September 17 pa ini mga ka-aksyon. So dapat naka-monitor ka gid kay anytime nagalawag kami sang winners kag any nga programa any nga programa sa Action Radio Bacolod mapa public affairs man na drama, so gulpi lang na ginakat and then nagalawag kami sa mga winner. So dapat alert ka gid, no? Alert ka gid kag para once malawagan ngalan mo kadto kadidayon sa Action Radio. Kay daog ka na once malawagan ngalan mo mga ka-aksyon, daog ka na dayon. Kay wala sang kapierdihan na daang ruleta namon kay ang pinakanubo ang madaugan mo 1,000 pesos nga cash kag 1,000 pesos worth sang gift certificate mong may
mabakal ka na, of course, mabakal ka na gid maka-action, no? So, nag-intra ka lang, wala ka sang kapital, ang kapital mo lang bipliti, kung di ka man halin, hindi mo na guro kalabot sa kalibok, hindi ka man guro halin sa yung guro halin sa Dumaguete, no? So, amo na, okay? So, sige madamo ginyo salamat maka-action sa inyo pag-upod sa akon sa sinima nga aga, good morning lang dra kay Tita Edith Valero and Tito Dudoy Valero sa may Barangay Mailom, Bagos City. Good morning sa inyo dra, okay? So, kag Valero family maayong aga. Kag again, thank you so much gid sa aton partners kahapon sa aton nga Balik Eskwela 2022 kag medical mission dra sa may Mulocabok Integrated School sa Sagay City, Negros Occidental. Thank you so much sa Grace Pharmacy, Sincere Drugstore, Task Force Kasanag kag Sagay City Health Office. Madamo gid salamat sa inyo, okay? So, kay Dennis Nuestro, good morning man sa imo sir and have a blessed Sunday. Miss Teresa Linahakayaw, good morning man. Kay mga ka-action, stay safe and God bless us all. Ini naman sa Action Dorel Kabato. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.